Gindakop ang isa ka lalaki matapos nagpalupok sang armas luthang sa Project 5 Barangay Sooc, Arevalo, Iloilo City. Sa interview sa Bomba Radio kay Police Captain Val Campbell, Assistant Chief sa City Intelligence Unit, iagin pahayag nga madamo sa mga pumuluyo nga kasilingan sang suspect ang nagareklamo nga masami ang amo lalaki nagapamahog sang iyang armas luthang ilabi na kung makainom sa makahulubog nga ilimnon. Ginaresto sa mga kapulisan ang amo nga lalaki kung sa diin na-recover sa iyang isa ka caliber 45 nga pusil kag 4 ka mga bala. Magapangatuwang ang amo nga suspect sa reklamo nga paglapas sa Republic Act 10591 ukon mas kilala sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Yang kaso is violation for Republic Act 10591. And he is currently under the custody of ICPS 6 custodial facility. And hopefully, sa sunod ng mga inadlaw, mapile na natin ang kaso against sa Nabatihan ang kapaisang pahayag ni Police Captain Val Campbell.